Sa Good Vibes, isa ka restaurant kag cafe sa Bacolod nag-serve sang traditional Filipino food kag modern cuisine. May mga na-display man diri nga mga vintage collection pati na mga vintage cars. Aton initultulon sa report ni Romeo Subaldo. Nadumduman mo pa kadakadto mo sa balay ni Lola mo sang una. Ang mga vintage nga salakyan nga nagaparking sa garahe. Mga daan nga mga motorsiklo. Daan nga truck. Mga sinanguna nga klase sa mga TV. Mga plaka nga ginapatukar sa mga tipon-tipon sang pamilya. Mga daan nga camera nga ginatakdan pa sang film kag limitado lang ang shots. Ang kahamot sang ginaluto sa kusina samtang nagahulat kamo sang kinananay. Ang sabor sa mga pagkaon nga tatak Pinoy nga ginapreparar niya. Mga bago nga mga recipe nga iya ginapatilaw sa inyo. Makahididlaw di bala. Diri sa Pasad, dalo niya kabalik sa amo sina nga feeling. Kaya ang tanan nga mga bagay nga makapadumdum sa aton sa mga nagliligad makita mo diri kag matilawan mo diri. Halin sa sinabawan nga kadyos baboy kag langka. Pati ang classic kag all-time favorite nga batsoy may ari diri. Ang Pasad nga isa ka cafe kag restaurant ang iyaman sang owner sang popular nga Tractor Cafe. Kung magsiling ka nga Pasad sa Hiligaynon, mahimo ukon ma-assemble. Ang mga daan nga mga pagkabutang ginpangitaan sang pamaagi nga magamit paliwat diri. Hindi lang traditional Filipino dishes ang ginaserve nila. May ara man sila sang burgers. May back ribs. May pasta. May beef salpicao. May tomahawk steak na guess what? Tag 349 pesos lang. Imagine, naka-tomahawk ka na. Tomahawk ka, 300 something, sobrang na 300 pesos. May tomahawk ka na naman, kaon. At mayroon yan ka. Pili ka lang sa luyag mo nga pwestuhan. May aras ang indoor, kag may alfresco dining man. May kape, nga isa man sa ilang specialty. May dessert. May playground para sa kids. May function rooms for private meetings kag intimate celebrations. Pang pamilya, pang barkada. Kag-ari lang ini sa may unhan sang San Antonio Abad Parish Church sa Barangay Takuling sa Bacolod. Sa unhan sang Taytay sa higad lang sang dalan makita ang Pasad. Open sila from Monday to Sunday from 9 a.m. to 10 p.m. daily. Ang mga tipon-tipon sang pamilya kag barkada mas memorable kung parisan sa mas manamit nga pagkaon kag hindi malipatan nga mga istorya. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.